Mayara sang patagon nga naggasto ni Vice President Sara Duterte ang 125 milyones pesos nga confidential funds ang Office of the Vice President o OVP sa sulod lamang sang 11 kadlaw sang Disyembre 2022. Ini ang pahayag sang Defense Council kag spokesperson nga si Attorney Michael Poa kung nga wala anay sila ugyon sa stipulation sa impeachment trial kahapon kadungan sang presentation ni Private Prosecutor Lorna Capunan. Ang stipulation na mo ang pag-ako o ng admission of facts kag mga dokumento agod nga hindi na magpresentar sang hindi naman kinahanglanon nga mga ebidensya. Ginahimo ini sa konte agod nga makakinot sang tiempo sa trial kag likawan na ang hindi man kinahanglanon nga mga diskusyon. Sunog kay Attorney Poa, luya ganay sang depensa nga mahatagan sila sang higayon nga mapahayag ang ilabahin kag ma-cross-examine ang mga iso may kang tanan sa paggamit sang confidential funds. Ginpahayag sini nga nag-ugyon man ang kampo sang depensa nga mag-stipulate sa pila ka mga dokumento nga ginsumiter sa Commission on Audit o COA lakip ang iban pa nga records. Because sa atin, yung 11 days kasi, may mga explanation yan, may maaari tayong gawin na cross dyan. So, hindi pa muna tayo pumayag sa stipulation doon. But as to the other documents, such as yung mga sinabit sa COA, maliban lang sa acknowledgement receipts of course, but yung pagdating doon sa mga, naging AOM or notice of suspension, I think those are official documents naman ng COA. So, hindi na natin dinidispute yun, katulad ng mga ginawa natin doon sa mga cheque na in-encash sa land bank kamakailan. I mean, yung na-discuss ko. Si Attorney Michael Poa sang defense team.